Kini ang Digicast Negros X. Ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region ang amo ni gadulong sa inyo kagyari ng mga top stories of the day. Today is January 17, 2025, Biyernes nga adlaw. Naging viral ang video sa pagsingkitan sa duha ka mga persona sa duha ka mga tigulang sa Lacarlota City. Towing company imbitaron sa City Legal Office angon sa alegasyon sa paghatag sang komisyon. Nobyo sa babae nga nasapuan patay sa Talisay City, ginausisa sa PNP. Napulo ka mga Negros Bleeding Heart Pigeon nga ginbuhi sa Singapore, gidala diri sa Negros Occidental. Kag sa good vibes, maligo ta sa suba sa tripping ni Romeng. Kag kilalahon ang clutch players ng CSAB Eagles sa Nopsaya Basketball Championship sa bida sang liga. Inataran sa Digicast Negros X. So number 10, bad news, may dako nga saka sa bili sa produkto petrolyo next week. Sa ikatatlo nga semana, may saka na naman liwat sa presyo sa produkto petrolyo sa marason nga semana. Sunod sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, kung base sa apat ka adlaw nga trading, may dalagko nga saka sa bili sa produkto petrolyo sa Martes nga adlaw. Piso kag 35 sentimos tubtob piso kag 60 sentimos sa kada litro sang gasolina, duha naman ka piso kag 30 sentimos tubtub duha ka piso kag 60 sentimos sa diesel, kag duha ka pesos kag 30 sentimos tubtub duha ka pesos kag 50 sentimos sa kerosene. Sa number 9, pila ka mga national candidates ang ginimbitar para sa 29th Panaad sa Negros Festival. Ang Panaad nga natalana sa Ulugon sa March 24 tubtub 30 ang santo man sa campaign period na. Ang local campaign magasugod sunod sa Comelec sa March 28 tubtub Mayo 10. Wala pa nahingadlan kung sino ang mga national candidates nga imbitaron. Mga kilalang banda ang ginapaabot nga magaperform sa ginakabig Festival of Festivals. Magapabilin sa gihapon ang traditional nga mga Panaad Festival activities. Damlag pa. Ginsiling ni Festival Director Charina Magallanes Tan nga ang partner NGO sang Panaad sining nga tuig amo ang Negros Cultural Foundation Incorporated. When you say politician, local politician, of course they can go around. They can visit Panaad for sure. No? National candidates, well, we will have some programs and then we will be inviting some candidates, but not necessarily all. Sa number 8, napuno tanan ka Negros Bleeding Heart Pigeon ang turnover sang Manday Wildlife Group na nakabase sa Singapore sa Talarak Foundation diri sa Negros Occidental. Sunod sa probinsya sa Negros Occidental, ining nauna nga tion nga tigayon na repatriate o kun nabalik ang natunggan nga critically endangered species nga endemic sa Negros kag Panay. Ang tikang kabahin sa nagapadayon nga conservation efforts nga nagatuyo sa pag-recover sang wild population agudto nga magalawig pa ang amo nga size and species. Sa repatriation nga ginpatuman sa Department of Environment and Natural Resources upod sa Talarak Foundation Incorporated kag Manday Wildlife Group. Sa Setyembre 2021, tatlo ka mga breeding pairs sang Negros Bleeding Heart Pigeons ang gintugyan sa Manday Wildlife Group sa Singapore nga sadtuan ay kilala bilang Jurong Bird Park bilang kabahin sang groundbreaking sang captive breeding program. Ang amo nga inisyatibo sang provincial government isa ka dako nga tikang bahin sa pagsiguro sang survival sa critically endangered species. Gisiling ni Governor Lacson nga ang pagbalik sa mga nanginboto sang Negros Bleeding Heart Pigeon nagapakita sang importansya sang commitment, collaboration, nakip na ang paglaom angon sa preservation sang critically endangered wildlife sang probinsya. Yara man sang kahapon si Constance C., Ambassador of the Republic of Singapore to the Philippines, kag ang Chief of Life Sciences si Dr. Cheng Wen R. sang Manday Wildlife Group.
Sa number 7, masobra na sa 12,000 ka mga business applicants ang tigayon nga nakaproseso sa ilang mga business permit sa Bacolod City. As of January 14, may 12,100 na ka mga business applications ang nabaton kagaron ginaproseso sa Business Permits and Licensing Office ng Bacolod. Gisiling ni BPLO Head Stella Rose Rayos nga 47% ang ginsaka sa kadamuon sa business application kung ikumparar sa nagligad nga tuig sa ginpatigayon ang Business One-Stop Shop sa Bacolod City Government Center. Kada adlaw, nag-average sa 300 to 400 ang mga applicants sang boss. May 2,000 na tanan ka mga na-issue nga BPLO nga business permits. Nagapagawa naman sa advisory ang BPLO sa mga business applicants nga nagaproseso online nga i-verify sa ilang opisina ang nasabit nga email addresses tungod may pila ka mga notices nga ila napadala nga nag-bounce back tugas ang incorrect email address. Ang online application kabahin sa mga tikang sa Bacolod LGU agud mapaiway ang mga fixer. Sa number 6, nobyo sang babae nga nasapuan patay sa Talisay City ang ginausisa sa karon sang PNP. Ginausisa sa karon sang Talisay PNP ang nobyo ni Carl Kimberlyn Digabi angot sa iya kamatayon. Sunod sa kay Police Major Razel Jim Hoxon, Deputy Chief of Police ng Talisay PNP, nagabuligay sila sa Bacolod City Police Office agud makakuha sa mga impormasyon kung sa diin ulihi nakita si Kimberlyn antes ini nasapuan nga patay sa igad sang dalan sa barangay Matabang sa Talisay City sang Domingo sang aga. Sa panaysayon sang nobyo ni Kimberlyn, nagikan sila sa isa ka ilimnan kaupo ng ilang mga abyan. Una nga nag-angkas ang biktima sa iyang motor pero nagsaylo ini sa salakyan sa pagpauli. Nakuha man sang PNP ang CCTV footage nga ang duha nag-aangkasanay sa motor. Dugang panihokson, nagakooperar man sa ila ang nobyo sang biktima kag sa kada pagpatawag sa iya, nagakadto man siya sa Talisay PNP. Domingo sang aga, nasapuan ang bangkay sang biktima nga wala na sang pang-idalom nga panapton. Sa number 5, DPWH magahulat sang clearing operation sa Barangay 10 para sa diversion sang drainage system para sa baha sa Bacolod. Target sang DPWH Regional Office nga mahuman ang construction sang diversion channel sa Dalan Burgos antes matapos ang tuig. Pero tubtub karon, wala pa masuguro ng clearing operation sa area sang Barangay 10 nga kabahin sa pagkutkutan sang contractor para maglapos ang channel sa Mambulok Creek. Ang City Legal Office ang nag-issue na sang notice sa apatanan ka mga tag-iya sang puluyan nga apektado sa clearing operation. Gisiling ni DPWH Bacolod District Engineer Leia Hamero, ginapaabot nila nga sa siniman nga tuig, matigayon nga mapupunduhan ang construction sang floodgate sa Bredco Port area. Ini mag-aangot sa diversion channel, agud nga mapahagan-hagan ang pagluntad sang baha sa tig-ululan, ilabi na kun high tide. We hope nga ina siya ma-fulfill kag mapandingan dira ang aton nga ginahulat nga iya nga pump, a motor pump for the outfall para nga ma-open na siya, no, ang aton nga magamit gid ang diversion maka-cater na sang tubig from Mambulok Creek towards the Bredco nga outfall. Sa number 4, demolition sa mga balay sa Barangay 12 sa Bacolod City na talana sa January 28. May report si Nico Delfin. Sang nagligad nga Desyembre, ginpaiway ni Mayor Albi Benitez na talana kuntani nga demolisyon sa mga pamalay sa likod sa Manukan Country sa Barangay 12 sa Bacolod. Pero sa pre-demolition conference, ginpahibalo kaina ang may 22 ka mga pamilya nga apektado nga sa Enero 28 na igapatuman ang demolisyon. Ginsiling ni punong barangay J.R. Alcantara nga pila sa mga apektado nga pamilya ang wala sa gihapon makaplastar sa gintalan nga relocation site amo nga mag-aapelar sila liwat sa alkalde sang duga nga isa ka bulan nga extension. Duga maging pumuluyo sa during sa amon nga kwan nga sila man magamat-amat sa February 28 kumapad kay tungod ang iban bay patukono suga nga budlay sila tubig. Tapos pigado pa. May pila pa ka mga pamilya nga sadto na disqualify nga makabaton sang relocation area sa Barangay Vista Alegre ang nagahinyo man niya kuntani matagaan sila sang konsiderasyon. Pero gintugyan na ini sang pamunuan sang City Legal Office Enforcement Team sa mangin desisyon sang alkalde.
From January 28 nga i-demolish, so February 28 sila na lang kuno sa 28 sila na lang kuno ang matamat nga magpusaylo kung pwede pa. Pila ko man kay Mayor. Kung pwede. Kung hindi pwede, so why tigid sa memo pa. Sa kabilugan, may 65 tanan ka mga pamilya nga apektado sang demolition sa likod sa Manukan Country. Tanan sila ang mayara na sang salayluhan nga relocation area kag nakabato na sang ayuda gikan sa syudad. Plano sang syudad nga mahawanan ang likod sa Manukan agud masuguran na sa SM Prime Holdings Incorporated ang pagdevelop sang lugar nga kabahin sang 3-hectare property nga ila ginarkilahan sa Bacolod, LGU. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 3, towing company ang ginimitar sa City Legal Office ang tumusisa sa mga alegasyon nga nagakuha sa komisyon ang Bacolod Traffic. Giklaro ni Bacolod Traffic and Transportation Management Department Deputy Jose Antonio Robelio nga wala sila nagabaton sa komisyon gikan sa Metro Towing Services. Taliwas ini sa akusasyon sa kanay Traffic Area Supervisor nga si John Ray Sarona batok sa pamunuan sa BTTMD nga naghatag 10% ang towing service. Giklaro ni City Legal Officer Carol Joseph Chu nga ginadubilian ang government employee kabay na diri ang traffic personnel nga magbaton sa komisyon o kung bisan ano nga sahay sang regalo kabaylo sang ila katungdanan sa pagpatuman sang towing kag clamping operation sa syudad. Ang City Legal Office ang nagaimbitar sa tagdumalahan sang towing service kag sa anay area supervisor agud ma-validate ang mga aligasyon. Ipabutyag sa ni Robelio nga nag-ugat ang reklamo ni Sarona batok sa ila matapos nga nakakasya sa listahan sang job order worker tungod sang work ethics kag pagpamahog nga mag-rally siya kung hindi madala sa listahan sang plantilla workers sang syudad. Sa number 2, tinguan sa probinsya sa Negros Occidental nga masunod ang tanan nga logistics, naluyag sang Office of the Civil Defense in kaso nga pasaka sa Alert Level 4 ang Bulkan Canlaon. Kinsiling ni OCD Administrator Yusek Ariel Nepomuceno nga hindi lahog-lahog ang mag-evacuate sang 110,000 ka mga persona kung tigayon gid man magsaka sa Alert Level 4. Gani ang detalye sang among plano ang ilaluyag nga mapatod bagay nga suno sa gobernador tingwaan nga makomply sa kadamuon sa maapektuhan mga dalagko nga buses ang kinahanglan kung matabo suno sa kailakson. Pero magluwas ini ang luyag nga maklaruhan ila sa OCD ang bahin sa aspeto sang seguridad sa tent city nga amo ang concern ni Mayor Rumayla ni Cormang gilimutan sang Castellana kasubong man ang pagkaon sa mga evacuees. Samtangin kasugtan nga sa pagkaon man gamiton ang 50 milyones pesos gadablag pa ginrelease ang Malacañang sa probinsya. Suno kay Lacson, ginulat na lamang nila ang Deed of the Nation nga malagdaan bahin sang Malacañang. We'll try our best, no? We'll try our best because especially for big vehicles like buses, we will have to depend with different LGUs. No? Another issue that was raised by Mayor Rumayla was the security of that area. So that's something that OCD said that they will also look into it, and we will also hear from them, no? As far as security is concerned. So whatever vehicle is needed, we will try to comply, no? Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Naging viral ang video sa duha ka mga persona nga nagasinggitan sa duha ka mga katigulangan sa La Carlota City. Naglabot pa sa punto nga ginbutong sang babayi ang buhok sang tigulang nga lalaki. Suno sa duha, nahimo lamang ina nila kay tungod ginapasibangdan sila nga mga adik. Yaring report. Viral ang ining video sa La Carlota Pulse sa social media. Makita sa video ngang ini nga lalaki nga nakapula nga t-shirt ang nagliab sa tigulang. Ginhambalan niya pa ang tigulang nga tampaon niya gamit ang iyang tsinelas. Tarong, di ko na nasinggitan na. Ay, ko nasinggitan pa. Pero siyan sa tiyo ko, ay ko nasinggitan. Ikaw ba lang? Ha? Hindi na ba yan? Ang paon na kabyatas ko. Ginexplikaran siya sang babae nga tigulang nga bungol ang amo nga persona. Kabyatas ko. Bungol na? Nagalikaw na ang duha ka tigulang, nagpalapit naman ang ini nga babae nga naka-black na t-shirt.
Nagsinggitan kag dugay-dugay, ginbutong niya na ang buhok sang tigulang nga lalaki. Ginpungga na sila sang iban nga mga hubines. Madasig nag-viral ang video. Sa comment section, nagpabutsyag sang kainit ang netizens bangod sa ginhimo sa tigulang. Nakalabot man ang mga video sa kay Mayor Rex Halandoon. Suno sa alkalde, ginpatawag niya subong nga hapon ang duha ka mga tigulang. Ang babae kuno street sweeper sang syudad. Sa inisyal nga impormasyon nga ginpalabot sa alkalde, maghimata man lang ang babae nga nagsinggitan kag ang duha ka mga tigulang. Ginsaway kuno sang tigulang nga babae kag didto na nagsugod ang komosyon. Ang initial info ko, hindi pa man sa pulis, initial hindi man klaro kung tuod Ginsaway sila kung sa street cleaner, kay gaubra ng babae nga street cleaner mo. Ta amon. So ginsaway sila kuno nga hindi maglapta. Wala manamian si Mayor Halandoon sa ginhimo sang duha sa mga tigulang gani luyag niya nga magpasaka sila sang kaso batok sa mga nagsakit sa tigulang nga lalaki. Siling ko hindi na magpasit, porque nantubangon nila ang kaso. So tayo patawag ko na sila karon ang duha ka tigulang, nga street cleaner nga isang nanay ang mag-asawa. Kung ano ang ila na kuan anong ila na nga kuan pero mas namin ang file lang gyud kaso. Sa banason nga semana, ipatawag niya man ang duha ka mga hubines para pamatian naman sila. Sa interview sa isa ka radio station sa duha, ilagin siling nga naimpito sila sang ginpabati-batian sila sang istorya nga mga adik sila. Suno sa babae, anak pa siya kuno nga lampusan sang botelya sang soft drinks sang tigulang nga babae. Nasakit niya ang lalaki nga tigulang, bangod na impito lang siya kuno. Ginpahibalo ang alkalde sang PNP nga ang mga tigulang ang hindi na kunta ni luyag magreklamo, pero ang anak nila ang wala manamian sa natabo sa iya mga ginikanan. Desidido siya magpasaka sa reklamo kag para sa alkalde, ini ang nagkakadapat nga himuon para matagaan sa leksyon ang duha. Halin sa stressful nga balita, yari naman ang pangpabalo na mga pangpag-good vibes sa inyo, sining nga weekend. Naubos na ang pondo sang Disyembre pero gusto mo pa magsinadya upod ang pamilya kung barkada. Gusto mo magbanding ka mo pero hindi ka na matamaan sa gasto. O kung gusto mo lang magpaliwaliwa sa mataway nga lugar kag makahulom-hulom lang sa matugnaw kag matinaw nga tubig sa suba. Ini ang lugar nga katuan ta sa tripping ni Ruming Buwas at 9 a.m. Kilalahon ang clutch players ng CSAB Eagles nga nagkampiyon sa Nopsaya Season 44 basketball competition sa bida naman sang liga sa Sunday. Shout out anay no sa aton nga mga live viewers subong hapon si Jocelyn Luquero, mayong hapon Digicast Negros watching from Hong Kong, si Jubea Yap Janala, mayong hapon Digicast Negros. Si Marcelo Halandoni, maayong Digicast Negros watching from La Carlota City. Si Benji Borlas, mayong hapon Digicast Negros watching live from Murcia. Si Milagros Pastrana, good afternoon Digicast Negros from Tangub, Bacolod City. Si Lloyd Navales, mayong hapon ka Digicast Romeo Ruming Subaldo, kompleto. Happy weekend and enjoy your vacation ride. Grabe, vacation ride. Si Lindol Sunyo, mayong hapon Negros. Si Jocelyn Luquero, kabay pa nga magdamo pa inaliwat ang aton nga bleeding pigeon siguro ma'am no. Si Hensley Cecil Alguna Mumbai, good afternoon Digicast Negros 10. Si Beshi Buds Belangel, mayong hapon Digicast Negros. Si Gloria Bantige, good PM Digicast watching live from Pulupandan. Si Gerald Legono Estrado, mayong hapon Digicast Negros from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Si Jeffy Garucho Hivero, mayong hapon Digicast Negros watching from Saraet, Himamaylan City, Negros Occidental. Si Fevi Seguma Howard, pa-shout out sa pamilya Seguma sa Kabangkalan City. Kari kamo sa Kabangkalan kag magsinulog sa 19 sa highlights. Kag si John Randolph Rubin, good afternoon Digicast Negros and Bacolod, thanks for the updated news Digicast. Sinulog na gali sa Kabangkalan sa weekend halong sa mga magabiyahe. Kaagam itong top 10 nga mga balita subong adlaw. Tubtub sa Lunes ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.